Liwat nga ginlaslasan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kadungan ini sa ginihiwat nga National Assembly sang Partido Demokratiko Pilipino o PDP kapon nga adlaw Hulyo 25 sa Davao City. Sunod kay Mayor Baste, luyag nga unahon sang Malacanang ang impeachment trial. Bato kay Vice President Sara Duterte agud na punggan ini nga makapadalagan sa mas mataas nga posisyon sa 2028 nga eleksyon. Ginsiling maniya nga kinahanglan nga padayon nga manindugan ang bugos nga pungsod para sa buwas damlag sa masunod nga henerasyon sa dunga sa mga pagpanghangkat nga ginatubang subong. Pahayag sang alkalde bisan pang dalagkuan nga mga opisyal ila pag-atubangon kag padayon ang mga ini nga magapamahog sa publiko dapat gid nga ipakita ang ila panindugan para sa kamatuoran. Dugang paniya magapadayon ang ila protesta batok sa gobyerno samtang wala pa sila naubos na preso. Ebaluan nga kabahin man sa mga nagtambong sa among aktibidad. Sanay Senador Robin Padilla, Senador Bongo, Attorney Wendell Avisado, former Cebu City Mayor Mike Crama, Attorney Ferdinand Topacio, Attorney Jimmy Bondo, kag aktor nga si Philip Salvador. We have to fight. Kahit gaano sila kalaki, makapangyarihan, nasa kanila lahat ng pera, tinatakot nila ang lahat, kinukulong nila ang lahat, hindi tayo titigil hanggat sa hindi tayo mauubos. Pero mauna muna kayo ha, ako na last kulong. Ang kabahin sang nangin paglaslas ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa ilang pagtililipon kahapon.